dog shelter nga ginapatukod sang lokal nga pamuluhan malapit na nga matapos sa bulig sang TIIC students. Samtang mga fast food chain magabulig para sa pagkaon sang rescued animals. Excited si Mayor Jere Treñas nga matapos ang ginpatukod nga Iloilo City Dog Pound and Shelter sa Barangay Suok, Arevalo. Sunod sa alkalde, diridalon sang City Veterinarian Office ang mga layaw nga ido nga ma-rescue sa dalanon lakip na sa mga barangay. Diri paliguan kag atipanon ang mga kasapatan kag mangin bukas ang Dog Pound and Shelter para sa adoption. Plano ni Mayor Jere Treñas, bisitahon ang Dog Pound and Shelter para personal nga makita ang sitwasyon sa mga kasapatan sa oras nga ini ang matapos. Ang aton nga anong galing isang very exciting para sa syudad ang dog pound ta. Mabisita kita to kung ready na kayo para matanaw nyo. Ang nagabulig ang mga estudyante tamandira sa TIIC. Once nga ready na malibot ng City Vet kag dalon dito ang mga layaw nga mga ido. Bangod sang ginalauman nga kadamuon sang ma-rescue nga kasapatan, naghingyo na sang bulig si Mayor Jere Treñas upod kay TIIC Administrator Mati Treñas sa mga fast food chain para sa pagkaon sa mga sapat. Naga-coordinate man kita bala sa mga fast food chains. Kaya kung nara na da mga ido, basi bala matamaan kita sa pagkakaon. Hindi man ta ka pakaon sina sa dog food. So mga leftover nga iya sa mga fast food do na istorya naton ni Mati pila ka fast food matag sila sa aton dason obrahon na lang naton may tawo lang to nga mahimos para sa ila. Magluwas sa Iloilo City Dog Pound and Shelter, nagapadayon man ang programa sang Iloilo City Veterinary Office nga vaccination sa mga kasapatan. Kada semana, may schedule sa nagkalain-lain nga barangay ang City Vet para sa bakuna sa mga ido kag kuring. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. 13 ka barangay sa syudad sa Iloilo nakabaton sang sidecar kag kariton nga ila gamiton para sa pagkolekta sang basura. Dako ang pagpasalamat sang 13 ka barangay sa syudad sang Iloilo bangod sang pilot project nga Eco Solutions ukon mga pamaagi sa pagkolekta sang basura sa mga barangay. Ang proyekto ang ginapatuman sang German International Cooperation in the Philippines kag ginpondohan sang European Union. Sa bulig sang Central Philippine University, DTI kag DENR, ipatuman sa mga napilian nga barangay ang paggamit sang sidecar kag kariton sa pagkolekta sang basura sa mga magagmay nga eskinita sang barangay. Ini ang mga barangay nga hindi masulod sang garbage truck kag masami may yara sang problema sa material recovery facility bangod hindi maseparar ang basura. Gin-fabricate ina namon ang sidecar para sa needs ang barangay kay hindi siya masudlan sa aton nga mga garbage truck kuno kay galagmay ang aton nga mga pathways. So may ara man kita 13 ka kariton, ang kariton nga ina gamiton na siya sa very narrow nga mga pathways. Si sidecar, si motorbike kag si sidecar dito na ya sa medyo malapad-lapad gawa nga mga streets naton. Then may ara kita nga mga weighing scale nga ihatag sa ila 13 man ina kay para ang ma-recover nga mga recyclables i-weigh na nila para mabalaan ta ano kadamo ang gina-produce no kag gina-recover naton nga mga waste. Para sa eco-warrior nga si Virginia, hindi na sila mabudlayan sa paglibot sa mga barangay bangod may yara na sila sang magamit. Magluwas diri, mahimo pa nila mabaligya ang mga basura nga pwede ma-recycle. Ang karito nga daw pwede masulod sa mga eskinita bala. Makuha ginamon ang tanan nga mga basura sa mga balay-balay. Kag makakwarta man kami sa basura ginalain-lain namon ang kwan. Plastic ginalain namon ang mga kaya mo na ang ginpangatag nila nga mga na puslan ginamon. Ginhimo ng turnover kag pagpirma sang Memorandum of Agreement sang proyekto kag ginalauman nga makabenepisyo ang mga pumuluyo sa 13 ka barangay. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.